Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 21, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang new tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 11 sa 49 ka mga ginpetisyon sa Barangay Mansilingan, ginklaro ang ilang ngalan. Samtang Governor Lacson hindi pa makadesisyon sa pangabay nga dugang biyahe sa Philippine Airlines. Sa mga nagapangunang nga balita national, pagbalik sang pila ka restrictions sa posible tungod sa pamahog sang Delta variant. 20 ka persona gin-identify miyembro sang local terrorist groups. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalya sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pino. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita
nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa aksyon!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:13, kagkaroon sa detalye sa nga mga nagapangunang nga balita lokal. Nakikita sa Secretary sa Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod, ang 11 ka persona agutin luan ng ilang ngalan, may kang tanan sa petisyon sa ilang residency. Una diri, nag-file sa petisyon si Barangay Mansilingan Secretary Edward Meneses, batok sa 49 ka mga botante sa COMELEC Election Regulatory Board, bangod sa isyu nga wala ang mga ini nag-estar sa purok na ilagin butang sa record. Suno kay Salvador Isulan, isa sa mga ginpetisyonan. Tuyo sa ila pagkanto agud mahibaluan kung ano ang rason ni Meneses sa pag-file sa petisyon. Nanindugan si Isulan nga madugay na sila nagatinera sa lugar nga sakop sang barangay kag may mga dokumento ang mga ini bilang suporta sang ilang nga panindugan. Talisay kami din. Pa kami di balay sa isang section, nag-transfer kami di residensya. Amo na gani nga nakibot kami nga padaan kami sumuloy, mga kami problema. Tapos kinantaw ko daw ang pambayang kumilig. Ya sir kan tuon nga to sa amon, may community mo pagkatuon. Kami ni Migo. Ang kabahin sa pahayag ni Salvador Isulan ang isa sa mga ginpetisyonan. Sa kaangot nga balita, ginabi-abi naman ni Barangay Mansilingan Secretary Edward Meneses ang pagkanto sa pila ka mga persona nga iya ginpapetisyonan sa tuyo nga maklaruhan ang records nga ila nauyatan. Suno kay Meneses, nausisa na ang records ng 11 kag nahatag naman ang matuod nila nga lugar nga ginaestaran. Sa karon ginahulat ni Meneses ang 38 pa ka mga persona nga iya ginpetisyonan agud makayuman ang ilang nga records. Samtang plano ni Meneses nga i-withdraw ang petisyon batok sa 11 nga nagkanto sa iya opisina agud maklaro man ang ilang nga ngalan. Presently, ara siya nag-a-star sa purok pagidait. That's the reason why nga kapin pat-transferi, nag-question kami why man daw sa purok mataong. Therefore, decide kami nga petisyonan itungod sinisa-isa po ang panimalayway sa but in real situations gali, double check ko yung wato kayo nagkakalit sa kina para sila sa purok pagidait nag-a-star. Ang kabahin sa palayag ni Barangay Mansilingan Secretary Edward Meneses. Sa iban nga balita lokal, ginklaro ni Governor Bong Lacson nga hindi sa gilayon makadesisyon ang gobyerno probinsyal sa pangabay sang Philippine Airlines nga pagdugang sang biyahe pasulod sa Negros Occidental subong nga bulan sang Hulyo. Suno kay Lacson, nagahalong sa karon ng probinsya bangod sa ginakabalakan nga COVID-19 Delta variant. Nabalaka ang gobernador bangod wala pa nahibaluan kung ano kasangkad ang kahalitan nga tugahon sa mga variant nga nagsulod na sa Western Visayas. Nagligad nga semana ginpanugyan ni Department of Health Regional Director Adriano Subaan sa kay Lacson nga dapat mag-alerto ang probinsya sa posible pagsulod sang Delta variant. Well, the airlines are requesting, no? But I think right now we should even be more careful, no? Because of the Delta variant, no? We really don't know how widespread that variant is now in the country. So, ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Para lamang sa A4 Priority Group o kung mga economic frontliners, government workforce, kag public sector workers ang ginbakal nga AstraZeneca vaccine sa mga local government units sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated. Suno kay Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ini ang nasaad sa pulisa nga ginapatuman sa gobyerno nasyonal may kang tanan sa government procured vaccines. Hulyo 19 ang mag-abot sa probinsya ang 2,900 doses ng AstraZeneca bilang unang batch sa 100,000 doses nga ginbakal sa probinsya. Ang pagbakuna sa mga A4 Priority Group ang patigayunon sa Negros Residences sa Hulyo 26, 2030. Ginpahayag pa ng gobernador ang mga bakuna nga gindonar sa gobyerno nasyonal ang para lamang sa A1 tugtub A3 Priority Groups. Kalakip na ay nag-abot nga 70,000 doses nga Johnson & Johnson. Sa iban pa nga balita lokal, ginpaisol ang deliberasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Oversight Committee nga natalana ko nga kuntani
buwas nga adlaw sa syudad sang Bacolod. Suno kay Pedaya Negros Occidental Head Nicolas Gomez, bangod sang quarantine protocol sa syudad, mabudlay ang pagbiyahe halin sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nawala ka man si Gomez sa posibilidad nga makalapas sa quarantine protocol ang ahensya tungod sa madamo nga aplikante halin sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Ang ika-29 nga deliberasyon gintarana sa una nga semana sa bulan sang Agosto para sa 37 ka mga barangay sa Negros Occidental kag isa sa syudad sang Bacolod. Sa kalapusan nga balita, lokal na pasakana sang kaso nga frustrated murder ang 21 anyos nga sospetsado sa pagpanglabo sa mag-utod sa sitio Sapwa, Barangay Biak na Bato sa Banwa sang La Castillana. Suno kay La Castillana PNP Chief of Police Captain Ron Daryl Nigos, kay inasang aga ginpasaka ang kaso bato kay Warren Talyogo. Una diri nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga nakaidom si Talyogo sang ginhimo ang pagpanglabo usar ang ispading sa mag-utod nga Sanday Wilma 49 anyos kag Nana De La Torre 32 anyos. Nadakpan si Talyogo sa follow-up operation samtang ginabulong sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital sa syudad sa Bacolod ang mag-utod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20. Ugali ang pag-inom sa kadadlaw sa Santon Plus Gold. May sangkap ini nga gina Mayong gabi sa mga ka-action natin nga nag-monitor via Facebook Live. Okay. Sa mga nagapatamyaw dira sa kay Sir Alex Montesa, good evening. Sa kay Ma'am Terry Bentik, mayong gabi iman. Si Sir, pag-greet lang ko doon ni Sir Alex. So, si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Kag kay Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob. Kag kay Ma'am Jinky Dialagnon sang Phoenix, Arizona. Si Sir Joseph Martin Yulo, kabilang istasyon ni Gorong dinala pangita mo ay. Mayong gabi dressing mo, sir, anyway. Sa kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong gabi. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening man. Aga pa siya kuno nga nagbugtaw. So, aga pa ko nagbugtaw so I can be here present attendance sa ARB number 1. Thanks again and God bless. From USA. Salamat yun, Ma'am Van. And yeah, thank you so much man sa imo yan nga pag-try gid magbugtaw, no? For the sake na makalantaw ikaw. Salamat gid, Ma'am Van. Sa kay Sir Marily Oligo kag kay Sir Noel Amar, ginatamyaw ni Sir Alex Montesa. Si Novem Juanitas Maghari, nagapamangkot, ginagreet niya gali ang family Maghari. Kag Juanitas family sa sitio Barrio Daan, nagamonitor ko from Barangay Villamuante. Okay, si Rhea Bello, nagapamangkot siya kung tubtub san o kuno ang ECQ. Wala man di ECQ sa aton. Wala di ECQ ya sa Bacolod. Ang ginamin mo na guro sa may Iloilo kag sa province of Iloilo. Diri sa Bacolod, GCQ with some restrictions. I forgot the term, but may pila ka mga restrictions, no? Pero hindi kita ECQ, okay? Hindi dia ECQ sa Bacolod. May mapuli siya kuno sa Silay. Ang sa Negros Occidental, Silay City isakop sang province of Negros Occidental. So, ara ka sa Iloilo, I think subong kung ara ka sa Iloilo, given subong nga may ECQ, ag tapos jutay kaayo ang biyahe, no? Try mo lang pakigangot man sa mismo sa pantalan, di ba? Agud ya ma-make sure nimo kung ano oras ang biyahe, no? If I'm not mistaken, though
from Iloilo to Bacolod, mga 12 bala mo? 12 noon? Hindi lagi ko sure, pero doon muna ang natandaan ko. 12 noon, syempre pag about 3, and then pagka 2 p.m. from Bacolod naman, back to Iloilo. Doon ka muna ang round trip, no, nga ginatawag man for fast grab. Pero make sure lang, i-ask lang sa mga basta may mga kilala, kada akti, syempre may ara man na sila Facebook page na kay para mapihon nimo ko na ano man ang imo ang mga kinahanglanon sa pag balik mo diri na sa pagi, syempre diri sa Bacolod, kag diretso man puli sa inyo sa syudad sang Silay. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening. Si Ma'am Merly Dolido Magallanes. Si Ma'am Ana Sinoro, nagapangayo siya sang paano ko na maka-join. Ma'am Ana Sinoro, please check sa amon Facebook page. Okay? Naka-pin inada siya. Meaning ko naka-pin, sa pag-check mo pa lang sa amon nga Facebook page, pag-scroll mo, amo na dayon ang makitaan mo, na? Makitaan mo gana agad-agad si promo namon, ang Sapniversary. I-check mo dira kung ano ang mga mechanics. Kaya sulat mo na siya inhiligay nun. So, para syempre, mas mahapos sa aton. Okay? Sige, salamat gid Ma'am Ana Sinoro. Si Sir Felipe Alonsagay, mayong gabi dira sa imo, Sir. Kag salamat gid. Si Erwin Tristeza, good evening man. Nag-monitor siya from Cabancalan City. Tamyaw niya kuno si Papa niya Edwin kag Mama Felisa. Nga nagapamati gid kuno subong. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. And sige, standby kita anay para sa aton nga local news. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:26, kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Dako ang tsansa nga liwat ipatuman ng pila ka restrictions bangod sa gin-report nga local case ang mas magkalalaton nga COVID-19 Delta variants. Ini ang ginpalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, apang wala na gin detalye. Apang mahimo man nga ginatumod sini ang polisa nga nagadumili sa mga kabataan edad 5 ka tuig tubtob 17 anyos sa pagwa sa ilatag sa kapuloy-an. Natalana ang mga eksapol sa adlaw sang Huwebes ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Agud talakayon ang rekomendasyon sa mga eksperto nga suspendihon ang polisa nga nagatugot sa nasambit nga age groups para makagwa sa ilang nga balay. Gina-identify sang Anti-Terrorism Council o kun ATC ang 20 ka mga persona bilang miyembro sa local terrorist groups rason nga gin-freeze sang Anti-Money Laundering Council o kun AMLAC ang ila assets. Suno sa ATC Resolution 20 na petsahan Hunyo 23. Ang mga persona may koneksyon sa Abu Sayyaf Group, Maote Group, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, Torrey Group kag Hassan Group nga kalabanan konektado sa Daula Islamia. Dinalakipan ang mga ini nanday radulan sa Hiron, Hadjan sa Wajaan, Abdullah Hovel Indanan, Furoji Amirin Indamag kag iban pa. Sa separado naman nga resolusyon, ginmando sang AMLAC ang pag-freeze sa propiedad kag pondo, lakip na ang related accounts nga konektado direkta sa mga yara sa listahan sang ATC.
Nagpromisa si Armed Forces of the Philippines sukon AFP Chief General Saludito Sobihana nga maga-suporta ang militar sa development sa Pag-asa Island kag proteksyonan ang Kalayaan Island Group sa West of Philippine Sea. Sa statement ginpahayag sang AFP nga nagpasugod si Sobihana nga i-convert ang Pag-asa Island bilang logistic hub para proteksyonan ang biodiversity sang kalayaan kag palangabuyan sa mga mangingisda sa lugar. Sang Lunes, nag-intra si Sobihana sa virtual meeting kaupod kay Palawan Governor kag chairperson sang Palawan Council for Sustainable Development nga si Jose Alvarez. Gintalakay na day Sobihana kag Alvarez ang dugang pang-development sa Pag-asa bilang luwas nga lugar sa mga Pinoy nga mangingisda subong man para mangin destinasyon sa mga turista. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Ginpahayag ni Anay Senador Loren Ligarda ang importansya sa pagpabaskog sa Information and Communications Technology sa mga eskwelahan. Sunod sa Department of Education sa pagbukas liwat sa school year sa Setyembre 13, magapabili ng pag-usar sa blended learning. Prioridad sa ikayong lawas o kung prioridad ang ikayong lawas kay kaluwasan sa mga manunudlo, teaching kag non-teaching personnel suno kay Ligarda. Dugang pa ni Ligarda, kinahanglan pawasugon pa ang implementasyon sa nga vaccine rollout kag masiguro nga ini ang magkalabot sang maayo sa kada Pinoy. Ilabi na sa mga priority sectors. Damlag lang sang ginreport nga masobra 300,000 ka mga manunudlo sang DepEd ang nabakunahan na. Bilang anay chairperson sang Senate Committee on Finance, si Ligarda ay nag-sponsor sang 327 milyones provisions para sa free Wi-Fi sa mga state universities and colleges nationwide. Sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sang aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 21, tuig 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!